Nga Liga ng mga Barangay President diri sa probinsya sang Negros Occidental si Madam Juvie Pipilio Magkaksyon. Ni-check na to siya ning presidente sa tanan nga mga kapitanes diri sa probinsya sang Negros Occidental sa sining nga mga tinion. Hello ma'am, may gabi, welcome to Action Radio Bacolod din sa Action Brian Morden. Happy New Year. Happy New Year, mayong gabi, Action Brian. Aha, ma'am, salamat. Mayong gabi sa tanan. Aha. Ma'am, salamat gyud sa time. Kabalo ko, medyo may mga meeting ikaw pero gamay lang nga tinion. Kabalo ko ba ideya ka na ma'am sa palayag ni Presidente Rodrigo Duterte, may connection nga daw kamo gid subong ang target sa iya sining statement or pronouncement, may connection sa paghingyo sa mga wala na bakunahan nga pwede magkapabakuna or dira ka lang anay sa sulod mo balay o kon magbayular ka sa sining hangyo ni Kapitan, si Kapitan mismo amo ang maga-aristo. Ma'am, any comments sini anong tika nga ginahimo niyo subong regarding sini ma'am? Actually, ang mga kapitan niya naga-follow malang sang mandate, no, coming from the President. Since he is the President, he has also the authority to say something nga ipagahimuon sa dalom, most especially sa barangay. Nga ang barangay man ang ginatagaan gid sang dako nga responsibility because nga ari di ang tanan nga tawo sa barangay. Yes, correct. No, kag ang naga head is the barangay captain. Kag sa tanan nga mga barangay officials. Ang ako na comment, since kung maghambal ang president, of course we have to follow. But it depends on the person nga gusto saya mapabakuna because that is for his welfare para sa iya protection. May mga tao man nga hindi man siya gusto because basic kung may mga health problem man siya. So, maybe we cannot force them also. Kung may na siya nadaan niya health condition niya very ill, kag ang kwan bala, ang ila bala nga fear, kag ang ila nga nga they're not really sure nga kung okay. Pero ang mga doctors, ang aton nga mga scientists and all, nagahatag man sa aton sang assurance nga wala man ang bakuna nagapaprotect pa sa aton. So when it comes sa sa responsibility sang kapitan, kung there is already a mandate nga may sulat na coming from the national government sa amon, we as barangay captain, of course, we should abide kag inang papel nga mandate ipakita namon sa amon nga mga constituents na wala kami sang mahimo because that is given sa amon nga responsibility. Siguro ang himuon namon sa amon nga nga kabarangay, we will encourage them kag assure them na this is for the protection sang iya nga self, the protection sang family, kag protection sang the whole community. Correct. Good. Kag kung hindi gid sila yung magpasing, nga ang ginahambal sang aton nga president, nga they should be staying at home. For the meantime, siguro, mas stay man sila anay Correct. No, because ang may matugay time sang nag-execute most especially ang mga tigulang, ang mga senior citizens, wala man sila nagwa. So, for the meantime, hindi man sila anay magwa. Correct. Until such, siguro yung Action Brian, na may mahambal kitang doctor. There is a doctor certificate coming from that person na hindi siya pwede bakunahan. Correct. May mga doctors man nag-certify nga bisan may masakit ka, diabetic or may mga iban gani, may mga cancer. Gambal man ang doktor nga wala man sang diferensya. You have your vaccine kay nga amo pa na it helps you protect sa imo nga self. So timiyara man niya nga wala man gid siya believe. So alangan anon pagid na sila
No, so siguro i-inform ta na lang sila nga that is a law. Mhm. Kag kung law na gid man kag may papel nga there is a mandate, i-follow man namon. Mhm. I think ang tao mapati man because ang pag-execute sa gana hindi man sila magwa. Yes, correct. Wala man sila nagwa. Mhm. Diba? So it's a matter of information and education sa aton nga mga constituents. Aha, pero So ma'am, kaya ang mga kapitan niya ma-follow lang man na. tisubong way pagid man sa ang barangay maybe pareho sa inyo ma'am mahulat pa kamo communication from DILG or Yes. Damo sinabi ano? Oo. Mhm. So ang DILG, they are also waiting from the mandate sa aton nga president. Kasi ang DILG will disseminate information sa amon. Aha. So if there is already a mandate, kag may ara na nga resolution nga may papel na, Aha. now we can bring it to the people nga this is already an official Mhm. official communication coming from the DILG. Ma'am, ang palayag ni Pres Duterte nga si Kapitan kag iban pang opisyalis may poder to arrest sa mag-violate sa mga wala na bakunahan kag magwa sila puloyan. Any reactions in ma'am? Actually, ang kapitan has all the authority Mhm. to arrest. Even gani kita nga we civilians, we can arrest sang tao nga nakasala, nakahimo krimen because may ara kita nga nga sa law man sa aton nga we can arrest anybody even though we are not a policeman. Correct. So ang kapitan may ara man sa nga power to arrest sang mga tao kung amo na ang ginahambal sa amon. Aha. Kung hindi man kami magpati Action Brian, Yes, ma'am. so of course kami man ang kwanon, kami man ang balikan. So basi kami man ang i-arrest. So other way around, we should have a smooth communication guro Yes, correct. para nami ang aton nga pagsinalayo sa aton nga barangay. Amo na yung challenge kay So Kapitan. we the leaders, kami nga mga leaders, siguro ang pinaka the best ginamon nga himuon tanan nga barangay captain siguro maano man kami we will also be diplomatic man kami maghambal sa ila nga mapahuway-huway lang anay sa panimalay because that is the mandate sa aton. So, sang naglikat because of that COVID, nagpahimuyong man tagani, can we stay at home? So, subong guro amo man na until such time na maghambal ang yung mga doktor na pwede ka na mabakunahan. And until such time na you will be convinced sang aton mga BHW, sang aton nga mga katupad, sang aton mga family, members ng family, nga mapabakuna ka. Correct. Because sometimes it's a matter of having a thorough information before ko go into that. Diba lang? Yes. Kita kina-research tagid, kaginanutan because that is for our own safety man. No? Kag kita ang gabatsyag. Aha. Oo. So, ang kwan dira sang tao nga hindi mo papakuna, I think he has also the right kung ano ang iyaman niya para sa iyang kaugalingon. Pero kung mag-cooperate lang tani, bala Action Brian, Yes, ma'am. mag-cooperate kita, kung hindi ka kita magpabakuna, papanguyong kalanganan sa balay. Amo ginang pinakasolusyon da. Amo na lang gid na. That is so that we can have a better and a smooth nga pagsinalayo sa aton nga barangay. Kay si Presidente Rodrigo Duterte nagpalayagin man mo, kung hindi ka magpabakuna, panago ka lang da or else dakpon ka kung magpasaway ka. Nang way gin man ginhambal ka i-force nga sudlon ka to sa balay mo kag bakunahan gid way gin man na Yes, oo. Wala man. So ang wala man siya naghambal yang sudlon kagid nga it matrespassing ta or else trespassing naman na that is personal na niya nga nga panimalay. So hindi man tado pwede magkadto ang nurse or ang HW na o kung ang vaccinator magkadto to sa iya kag
tusukan do sa isang Yes. vaccine nga hindi siya. Basi bang problema pa No? na. Mga problema pa ta. Basi kita pa basulon, hindi ko pwede ka mapa-vaccine, ipa-vaccine mo ko. Kag Hindi madisgrasya. naglain matsyag ko. Ikaw pa admit sa akon sa ospital. Gusto. Pero Kap, Basi are, amon pa ta na. oo, sunod direct kay Diba? Cabinet Member Carlo Nograles ang kwan subong OIC or kon spokesperson sa presidente ngati Oo. ang barangay or LGU pwede makahimo sang local ordinance, may connection sini. I don't know kung anong sitwasyon sa imong ideya, Kap, regarding sini. If that is the case, ang LGU, kung mahimo man sang iya nga Local nga ordinance. resolution man Aha. nga kung anong himuon, siyempre kita tanan naga-follow man lang tayo sang DILG kung Okay. if we're going to make our own nga kita man. So, ang local government units, ang kuan man da, ang mayors, ang tanan niya sanggunian, matipon man na sila siguro kag mag-talk about what is best. What is best for the community, what is best for the city and municipality, Aha. for the people. Kay kita ya sa gobyerno wala man ta nagalantaw sang kundi ang Ayun. tao ang aton na ginalantaw. Ang the majority of the people, and we just giving service for the best of our ability. Aha. So amo lang yun ang aton. Sige. Kap, way paginman si DILG nakapadala communication but sigurado ko kamo dira advance na kamo nga naga-approach sa pumuluyo nyo. Kabalo ko nagahinay-hinay na kamuda. Pero anong advice mo, Kap, sa mga kapitan ni subong nga naga-monitor? Most likely sa pumuluyo ta diri sa Bacolod kag Negros. Dala sa onta na lang tanan, Kap. Go ahead, Kap. You have the floor. Oo. Action Brian, sa mga barangay captains, kung pwede malanggit naton ma-insinuate ang aton nga mga katawan, na we can say nga this is for all, this is for your sake, for my Balikan ta si Kapitan Pipilio Makaksyon. Action firing line. Aha. Kanami kay kamahinahon blano nga magpalayag sa aton sini nga pumuluyo si Barangay Kapitan Joby Pipilio mga kaksyon, ano? So, Nautod? yes, ma'am, go ahead. Pasensya gid, Kapitan. Go ahead, Yes. Kap. Aha. Sige. So, ang kapitan, no, siguro they will continue encouraging our people na mapavaksin ta kay ang vaccine for our sake, for our own sake, for your own sake, and for the sake of everybody. So, kita ma-exert kita sang effort naton, no? Nga kita mahatagi kita sang thorough nga information, whatever things na pamangkuton nila, we should know how to answer them. So, kita nga mga kapitan, we should learn more on this para kung pamangkuton kita, we have something to say. Yes. Na para ma-convince gid sila Aha. nga okay gali nga mapavaksin. Aha. Kag siguro ang mga tao daw dutay mo man lang ang wala nakapavaksin actually. Aha. No, kung aton nga lang tawon, let's say near from Victoria, nagbarangay gid kami niya. Kag ang bilog nga probinsya, I think, no, ang amon nga PHO with the leadership sang amon nga health officer si Dr. Tumimbang, Aha. nagpang-dispatch sang mga vaccinators sa different barangays sa probinsya. So ang wala kita nagakadto lang sa health center or sa isa ka lugar, kundi ang aton vaccinators nagdala gid ya pakadto sa barangay. So meaning ang mga tawo sa barangay dira na lang sila ginpangnahan para hindi na sila maglakat pakadto sa kung diin nga center sila ginadala before subong sa barangay na kaniya. So ang bilog nga probinsya naga-barangay na. Aha. Kag I think there was a high vaccines nga hatag because nga ang tao hambal nila at dili na lang kuya mapavaksin because lapit lang niya sa barangay. Ari lang kami sa barangay. So I think dutay naman ang gid diri sa province of Negros
porsental, dutay na lang guro ang wala naka-vaccine. Mhm. So ang sa mga nabilin nga na vaccine, ang wala pa na vaccine, kabay pa nga manumpanungdom kita na we are for life. Mm. No, nga kabuhi man, wala naghambal ang vaccine nga kung mabaksinan ka, mapatay ka. Aha. Kundi kung mabaksinan ka, ma-protektahan ka. Correct gina. Mm. Oo. Sige. Bulitat Kap, salamat gisi mga serbisyo sa buong gabi. Kapil kabalo ko, masako ikaw pero ginatagan mo sang time ang Aksyon Radyo Bacolod. God bless aton tanan. Stay safe, Kap, kag mabuhay kita. Yeah, sige. Thank you. Stay safe, everyone. God bless us all. God bless, Kap. Action Firing Line. Okay.